Sa number 7, construction worker patay matapos makuryente. Nakibot ang isa ka residente sa sitio Lupni, Barangay Hilamunan sa Cabancalan City nga may naggahod sa gwa sang ila balay. Mga alas 3 ang kaagahon sa Lunes, Hulyo 20. Pagwa ni alias Jeneline, iya nakita ng isa ka lalaki na nagahigda kag wala na nagagihom malapit sa gin-install nga electrical perimeter fence. Hindi niya kilala ang lalaki. Nagwa sa investigasyon sa Cabancalan PNP nga nahikapan sa lalaking live wire sa kudal nga nagapalibot sa manukan. Ginkilala na patay kay alias Ray, 24 anyos, taga sitio Pasto sa Barangay Hilamunan. Suno kay alias Jeneline, nakahibalo mga pumuloy sa lugar nga may kuryente sa nasambit nga kudal. Rason nga wala sang may nagapalapit sa sini nga private property. Ginsiling ni Polisa Gilbert Alunan, ang Deputy Chief sa Cabancalan PNP, padayon pa ang investigasyon agud mahibaluan kung ano ang rason nga yara sa lugar ang lalaki. So, may siya ng settlement sa between sa owner kag sa pamilya. So, willing na ang atong tagiya sang among propiedad nga bulit financially sa nalistan ng pamilya. Kaya kandak pa ating mga investigador sa matulid pang investigation para establish yung kung nakalabot yung persona sa ditong area.